Kahapon, yaring nagapangunang balita. Syudad sang Iloilo nagapabilin sa Alert Level 3, tubtub Enero 31. Epektibo Enero 15, tubtub Enero 31, nagapabilin sa Alert Level 3 ang syudad sang Iloilo. Inibase sa ginpagwa nga executive order ni Mayor Jerry Triañas sang nagligad nga semana kasunod sa nagasaka nga COVID-19 cases sa syudad. Sang Enero 15, nagka-record ang City Epidemiology and Surveillance Unit sang 276 ka total number of confirmed COVID cases. 104 diri ang new confirmed cases kag 172 ka kaso sang local transmission. Sama man nga petsa naka-record man ang seso sang 26 ka mga ginriswab, 18 ka reinfection, 1 ka apor, 3 ka mga returning residents kag 7 ka returning OFW nga nagpositibo sa COVID-19 virus. Kahapon nga adlaw Enero 16, base sa listahan sang Department of Health, may masobra 150,000 ka total number of confirmed COVID-19 cases ang bugos nga Western Visayas. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Patrol. Ako si Divine Singh.